100.5 FM. Get ready to feel the beats is about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM, your Alaga Radio. 100.5 FM. Huwag nailain pa. Lamiya, oy. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RH 100.5 FM. Give thanks with a grateful Abyan, maayong aga dira sa imo. Kamusta ka? Kamusta ang imong pagpahuway o pagtulog sa nag-agi nga gabi? Nagapasalamat ako sa Ginoo tungod sining pinasahi nga kigiyunan sa gihapon nga ako makapalapit, makaduaw, makabisita sa imo nga nahamtangan karon nga adlaw. Ini nga aton nga mga programa sa Ilonggo, basically aton ginpatuhoy ini sa mga kaabyanan, mga kauturan dira sa Hinubaan, sa San Jose Sipalay City, Kaliling Kawayan, Gilhungan Kawayan, Mulubulo Kawayan, dira man sa Tapi, Cabancalan City, sa Bantayan B, Cabancalan City, sa Kamingawan, Cabancalan City, kag sa Daan Banwa, Cabancalan City. Ini tanan abyan dira sa Negros Occidental. Sa nagligad nga duha ka adlaw dito kita sa Don Salvador Benedicto tungod sa pinasay nga pagtililipon sa aton nga mga batchmate nakon na dira sa Fellowship Baptist Academy then karon college sa 1976. Kag isa ka pinasahi nga pagtililipon tungod kay gin reminis o kon gin review namon ang amon mga eksperyensya dira sa eskwelahan sang high school. Matamis ini nga pagtililipon bisan gamay lang. Kag nagapasalamat kami sa Ginoo sang katutom niya sa mga classmates sa ilang vocation o profession, ang iban sa ilang negosyo, kag bisan pa sa ilang pag-alagad dira sa Ginoo. Diri sa naunang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 9, isa lang ka verse. Akon mabasa diri abyan, nagasiling ang balaan kasulatan. Apang nanungod sa gugma, sa paghiliutod wala kamo sing kinahanglan nga ang bisan sino magsulat sa inyo, kay kamugid na tudloan sang Dios nga maghigugmaanay. Kabayang Ginoo magadugang sang pagpakamayo, sining bersikulo nga aton ginbasa. Pagpatubo, pagpalambo, pagpataas, pagpalapad, pagpadalom sining aton Diyos nun kag paghiliutod nga pagigugma. Si Pablo, si Silas kag si Timoteo didto sila sa Corinto sa panahon nga ginsulat ini ni Pablo nga sulat para sa mga Kristiyanon didto sa Tesalonica. Ang iya tuyo kag handom amo ang pagbulig sa ila nga magatubo sila sa ilang espirituhanon nga pagpangabuhi
sa grasya kag ihibalo sang Dios. Kagabi mo abyan sa nagatubo ikaw sa imo ihibalo dira sa Ginoo, magatubo man ang imo nga gugma. As you grow in your learning of God, you will also grow in your love for people. Iya nga gintuyo nga ang mga tumulo magkabuhi nga may integridad kag may pagkabalaan. Nga nagagawi sa ila kaugalingon nga suno sa ila nga ginwali, ginpahibalo sa mga katawhan nanungod sang ila kang tanan kag relasyon dira sa Dios pinaagi sa kay Kristo Jesus. So sa sini nga bersikulo abyan ang instruction ni Pablo sa mga Kristiyanon dito sa Tesalonica sa sining verse 9. Amo nga sila magatubo sa ilang nga gugma subong nga mga magpulutod. Ang pagtudlo siling dire sa unang nga bahin sini nga bersikulo apang nanungod sa gugma nanungod sa gugma sa pagiliutod, wala kamo sing kinahanglan nga ang bisan sino magsulat sa inyo. Kay kamugid na tudloan sang Dios nga maghigugmanay. Instructing them is unnecessary because they have been taught by God Himself to love one another. Ano ang ginimo sang aton manluluwas nga si Ginoong Jesucristo nanungod sa paghigugma nga subong nga mag-ulutod dira sa iyang panimalay? Siyempre, siya nag-exhort sa ila. 1:34 kag 35. A new commandment I give unto you, that ye love one another as I have loved you. By this shall all men know that ye are my disciples, if ye have love one to another. So ang ginhimo ni Ginoong Hesus amo nga siya na ang naghatag sang exhortation sa mga gintutunan niya nga sila maghigugmaanay sa isa kag isa. Hindi lamang nga naghatag siya sang exhortation, kundi naghatag man siya sang example. Balik kita sa John 13:34. Sa English, a new commandment I give unto you, that ye love one another as I have loved you, that ye also love one another as I have loved you. Paano ginpahayag ni Ginoong Hesus ang ehemplo sa pagigugma? Oo, siya nagupod sa ila. He lived with them. He taught them. He showed them His example, how to act, how to proact, and then how to react even to negative circumstances and the actions of people. So amo ini nga si Ginoong Hesus tipon sining iya 12 ka mga gintutunan nga gintawag niya nga mga apostoles. Hindi lamang nga sila may meeting place, kundi there was indeed a mutual participation and presence of the Lord Jesus Christ with them. Siya nagpakigupod sa ila. Amo ning husto nga pagtudlo nanungod sa pagigugma. You live with them. Madamo gidman, bisan kami nga mga manugwali, nagatudlo, naga-lecture, nagawali, naga-exhort sa mga membro, sa mga Kristiyanon sa pagigugma. Pero lain gidman, nga iningaton mga membro, paistaron naton sa aton balay sa sulod sa isa ka semana, how we live in our home. Do we really
demonstrate how to love sincerely, inang gugma nga in spite of. Paano siya mag-treat ang pastor sa iyang mga kabataan, sa iyang asawa. Kung may ara sila kabulig, kung maayos siya nga mag-atipan sa ila. One time, naka-observe ako. Subo daw, hindi ko makapati. Nga isa ka alagad sa Ginoo, hindi maayong iya mga panghambal sa ilang helper. Daw hindi Kristohanon. Masubo kayo. Pero maayo nga magtudlo, magwali, sinang pulong sa Ginoo. Not so with the Lord Jesus Christ. Yes, He exhorted them to love one another, but He exemplified this loving one another through living with them. Nagsiling diri si Apostol Pablo nga ang Diyos mismo amo na ang nagatudlo sa ila. Siling sa ikaduha nga bahin sining 1 Thessalonians chapter 4 verse 9, "For you yourselves are taught of God to love one another." Kag ini nga mga Kristohanon dito sa Thessalonica, siling ni Apostol Pablo, "And indeed you do it toward all the brethren which are in Macedonia." So, ara sila dito sa Thessalonica. Naghigugma sila sa mga Kristohanon man dito sa Pilipos. Sa mga Kristohanon dito sa Berea. Kag sa diin nga mga villages man o kon mga banwa nga gintukod ang mga kasimbahanan. So, hindi lang nga sila nga ginpakita nila nga sila nagahigugma sa mga makasasala, kundi in the first place, sila nagigugma sa ila mga utod dira sa Ginoo. Ari diri sa katapusan nga bahin sini nga bersikulo, "And we beseech you, brethren, that ye increase more and more." How to increase your love? You increase your love by intensifying it, by expanding it. Kung sa aton pa, hindi lang kamo magigugma sa mga utod ninyo dira sa probinsya sang Macedonia, kundi nga sila magigugma pagid sa iban nga mga Kristohanon. Intensifying your love, increasing your love. Kung sa aton pa, ang pag-intensify, hindi lamang ini palapad sa ginatawag naton the quality, no? Sang imong nga gugma, kundi ang quantity man, ang kadamuon man sa mga tao nga imo ginahigugma. Nga may kapasidad ikaw sa pagigugma sa madamo nga mga tao, tungod kay ang balaan nga espiritu hara sa imo, kag ang balaan nga espiritu amo man mismo ang nagatudlo sa imo pagahigugmaon nga mga katawan. So kabay pakuntani sa sini nga adlaw abyan, ikaw maga-increase sa imo nga gugma, sa imo asawa, sa imo bana, sa imo mga kabataan, sa imo mga ginikanan, sa imo mga kauturan, bisan pa sa imo kasilingan. Why not? Demonstrate your love dira sa imo kasilingan. Maayo bala ikaw relasyon sa imo mga kasilingan? Basta ikaw nagatinguha nga magigugma sa mga Thai people, sa mga Muslims, mga Hindus, you want to be a missionary to other places, but you don't love your neighbor. Hindi mayong imo relasyon sa imo nga kasilingan.
Tungod kay siguro base kon ang ila kudal nagkawat sang isa ka pie dira sa inyo luti nga tungod sina hindi na ikaw makahigugma sa ila. Balik ikaw sa ginhimo ni Ginoong Hesus dito sa krus ng Kalbaryo. Ang iya ginigugma bisan pagani ang iya mga kaaway. Kabay pa kuntani akon basahon ini diri sa gihapon sa Ilonggo apang nanungod sa gugma sa pagiliutod. Wala kamo sing kinahanglan nga ang bisan sino magsulat sa inyo. Kay kamo gid natudluan sang Dios nga maghigugmaanay. Oo, nakahigugma na sila sa mga Kristiyanon dito sa Macedonia. Pero kinahanglan nga sila magdugang pagid sang quantity of people nga ila pagahigugmaon. Kag kinahanglan ang quality sang ila nga pagigugma magatubo man. Sa hindi lamang sa kasangkaron, kundi sa kadalumon kag kataas sina klase sang pagigugma. Amay nga balaan, salamat nga ginsugo, gin-exhort nimo kami sa pagigugma. Kag imo man gin hatagan sang kahapos ang amon nga pagigugma by exemplifying this kind of love through the person of the Lord Jesus Christ. He lived with them. He loved them. And he longed for their fellowship sa sulod sa mga 3 ka tuig kapin sobra. Subo nga ila Master, Rabbi, Lord, and God. Salamat o Diyos sining balaan nga Espiritu nga amo ang nagapamuad sini nga klase sang mithi o kon virtue, the virtue of love. In Jesus' name, Amen. Nang linita na makpakan takdoro may nga aga dira sa imo, Pastor Arnel Midis, good morning. Lilibi Bacaro, kamusta sa imo mga ginikanan? Kay Susi Novero, dira man sa Salong Kabankalan. Kay Clesia Limaco, dira sa Sikihor. Ang Diyos magapakamayo sa aton nga pangabuhi, pag sinarayo sa sini nga adlaw. Kagang aton Ginoo nagahatag sa aton isang pulong niya kag sang balaan nga Espiritu that we can love with intensity, a love that is increasing not only in quality but also in quantity. May God bless us all. Thank you. No greater love is known, no greater love is shown than when one lays his life down for a friend. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what